Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni gadulong sa inyo. Pagyari natin ng mga top stories of the day, October 8, 2024, Martes nga adlaw. Benitez, Gazetaya, Puntevilla kag mga konsihal sa Asenso Bacolod, nag-file na sa COC. Vice Mayor Elcid Familiaran, nag-file man sa COC sa pagka-alkalde sa Bacolod City. Alvarez versus Zayco versus Miranda sa Cabangcalan City. Tobelyara kag Delfinado, liwat magasambuwa sa Banwa sa San Enrique. Kag sa Good Vibes, mga mangingisda nga nagumaan sa bangka sa Sipalay City, nagbaton sa bago nga mga sakayan. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sugod kita sa number 10 pang painit sa balita politika subong nga adlaw. Si Victoria City Mayor Francis Frederick Wantan Palangka nag-file sang COC sa pagka-gobernador. 5 tanan na nag-file sang COC sa gubernatorial post. Samtang miyara na sang challenger si 5th District Congressman Dino Yulo nga amo si 5th District Board Member Anton Oxenio. May report si Barbara Mijares. Martes ang aga sa katapusan nga adlaw sang filing sang Certificates of Candidacy nag-file sa iya nga COC sa idalom sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan si Victoria City Mayor Francis Frederick Palangka. Nangin malawig man ang paghulat sang iya nga kumpirmasyon sadto nga magapapili siya kontra kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagapa-re-elect para sa iya ikatlo nga termino, pero sa gihapon ginpaiway sang anay alkalde ang magpa-interview sa katapos sang media kaina. May 3 ka iban pa ang nag-file COC sa pagkagobernador nga nagalakip kanday Ferdinand Bongbong Diego alias Guerrilla, Architect Jonathan Paul Octaviano sang Partido Lakas ng Masa kag si Ernesto Librando sang Partido Maharlika nga nag-file COC via proxy. Pareho man nga nag-file subong nga adlaw sa board member Anthony Dennis Oxenio kag Congressman Dino Yulo nga magabungguanay sa congressional race sa 5th District. Suno kay Oxenio nga nagapapili sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas, nangin mabudlay man ang iya nga desisyon pero ang iya nga partido ang nag-motivate sa iya. So madamo nga programs, madamo nga projects ang outline para sa akon. Inilang tanan mangin madinalagon kag mahimo naton kung kita tagaan sang mandato sang pumuluyo sa 5th Distrito. This is not an easy decision. May consultation kanina ginawa. Yes, sa pareso sa ginhambal ko, hindi lahog-lahog ang magkontra sa isa ka incumbent. Katamo man kita sang pamangkot, pero at the end of the day, ma-deprive or mangin unfair sa pumuluyo sang 5th Distrito nga may ara sila mabaton nga mas dako sang sasubong galing ti sino matindog. Para naman kay Congressman Yulo nga nagpapili sa idalom sang Lakas CMD, nakita na sang mga pumuluyo sang 5th Distrito kung paano siya nagserbisyo. Ang pinananaton ka dako siguro nga kapital para sa diri nga eleksyon, no, labi na gid sa Mayo nga eleksyon, no. Ako hugot ang pagpati na kuno sa nagligad duha kag tuig kag tunga nabatsagan, no, kag nakita sa pumuluyo kung paano magserbisyo si Congressman Dino Yulo sa ila. It will be a friendly competition between you and wala man ako, no, sa nasili ko na even pa when I started, no, my plan has always been to run against myself, no. Ginatakos ko ang lawas nakon sa akon parameters kay sili ko gimbutang nakon kung anong akon dapat kubrahon sa ikalima ka distrito. Nag-file man kaina si Anay Hinubaan Mayor Ernesto Estrao sang COC bilang congressman sang 6th District sa idalom sang PDP. Magabunggo siya kay incumbent Congresswoman Mercedes Alvarez. Organized by Negros Occidental, ang Hugpong Negrosanon. Hugpong Negrosanon, this is not a political party, this is a people's party. Nga kaangay sang ginhimo ta subong, hindi na ang mga katawan subong membro sang Hugpong Negrosanon, hindi na magpati sa sigilang sugid nga kon magdaw ko, pasiminto ko balay mo, pasiminto wala tay-tay, tabutang mo tay-tay, wala kalsada, kaya kalsadahan. Ang gusto subong sang Hugpong Negrosanon, pirmahan na kita tapulin.
Kanto ka to, ligan ka na mo. Nag-file man sa idalom sang PDP laban sa pagka-board member sa 6th District sa anay Kawayan Councilor Raymond Agbay, kag kahapon si Talubangi Kabankalan Kagawad Michael Legaspi. Nag-file man sang Lunes sa pagka-board member sa 5th District si Suay Himamaylan Punong Barangay Cherry Hope Belarga sa idalom sang PFP. Nag-file man sa pagka-board member sa 3rd District si Attorney Hope Marie Bambi de Pasukat Sazon sa idalom man sang PFP. Anak siya ni Anay Ibi Magalona Mayor kag board member Attorney Reynaldo de Pasukat. Sang Lunes nag-file man sa COC ang taga Silay City na si Rosemary Dreyfus sa idalom sa Partido Lakas ng Masa para sa pagka-vice gobernador. Siya ay kaduha nga nag-file para sa among nga post. Para sa Digicast Negros, Barbara Mijares. Sa number 9, Anay City Engineers ang Himamaylan City nga nag-file sang COC sa pagka-alkalde kay nasang aga nag-aligar kami nagtingwa mag-agaw sang iyang mga dokumento samtang nag-file sang COC. Ang bilog nga insidente nakuhaan sang cellphone video. Sa video nga ginpost mismo ni Engineer Vicente Hinova sa iyang Facebook account, makita nga nagapasulod siya sa talatapan sang Comelec sa Himamaylan City kaina sang aga. May nagakuha sang video samtang nagasunod sa iya sa ginali na lang ang may lalaki nga naka-shades kag nakakalo kag nag-agaw sang folder nga nagaunod sang iya nga mga dokumento nga nagalakip sang iya certificate of candidacy nga inog-file sa pagka-mayor sa syudad. Mayupod nga isa pagid ka lalaki ang sospek kag nagpalagyo sila nga duha matapos mapaslawan nga agawon ang folder. Ginpablatter ni Hinova ang among insidente sa police station. Sa iyang post, nagpanawagan siya nga buligan siya sa pagkilala sa duha. Si Hinova ang nakaluwas man sa isa ka shooting incident sa Kabangkalan City sa 2022. Ginausisa pa sang PNP ang insidente nga pag-agaw sang iyang mga dokumento. Sa number 8, si Senta kadugang nga mga kiosko plano nga igadugang sa downtown area para sa Mascara Festival sa Bacolod City. Magluwas sa mga ginatukod karon nga kiosko sa palibot sa Bacolod Public Plaza, ginahingyo na sa Bacolod New Home Foundation sa konseho nga magamit ang porsyon sang Dalan Gonzaga, Gatuslao, Araneta kag Luzuriaga para mabutangan sang dugang nga mga festival kiosk sa pagsaulog sa Mascara Festival. Ginpahayag ni Councilor Jason Villarosa nga aprobado na sa konseho ang paghatag kay gayunan sa mga vendors ng dry goods nga maka-operate sa mga kiosko nga i-set up sa Gatuslao Street. Pero madamo pa nga mga vendors ang nagahingyo nga batagaan sa oportunidad. Nag-request na ang foundation nga madugangan ang mga areas nga sarang tukuran sa masobra 60 pa ka mga kiosko sa downtown area. Duha ka adlaw antes ang grand salubong sang Mascara Festival 2024 sa Bacolod City Government Center, tugutan sa Bacolod Traffic Authority Office ang mga kiosk owners nga maka-set up sang mga baligyaan sa BCGC kag sa Bacolod Public Plaza. Ang banda nga December Avenue liwat maga-perform sa opening ceremony sa utoygan nga okasyon. So that's why gin-open na mo na Araneta to accommodate everyone there nga mga dry goods ang ilay nga baligya, especially mga ukay-ukay. And then diri sa Central Market ni area may damo pag-request nga maybe because nakita nila guro nga damo ga maabot ng mga artista, damo events coming in for the mascara. So gusto to nila i-explore ang ditong area. So Sa number 7, suspect sa isa ka motor napping incident sa Bacolod City, arestado. Naaresto sa katapos ng Police Station 2 sa Bacolod City isa ka persona sa likod sa motor napping incident sa Hilado Extension, Barangay 17 sa Bacolod City. Suspect, ginkilala kay alias Regidor sa Barangay 4, Cadiz City. Naaresto siya sa isa ka hot pursuit operation sa BCPO team. Ang biktima nga si alias Joshua nag-report sa kapulisan niya gingkawat ang Yarusi nga motorsiklo. Tigayon nga ang naresto gilayon ang suspect nga detained karon sa Police Station 2. Sa number 6, isa ka tricycle driver nakuhaan sang 1.3 million pesos nga balor sa suspected shabu sa Bacolod City. Nakuhaan sang 205 grams ng suspected shabu nga nagabalor sang 1.3 million pesos ang isa ka tricycle driver sa gipatigayon nga buy-bust operation sa Purok San Jose 2, Barangay Sumag, Bacolod City, kaina sang kaagahon. Ginkilala ang suspect na si alias Nando, residente sang amuman nga lugar, kag ginakabi kay isa ka high-value individual.
Ginausisa pa sang PNP ang background sa suspect nga magapangatubang sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang ilegal nga droga. Sa number 5, 50 million pesos nga pondo gintalana para sa Slow Food Asia Pacific nga pagaywaton sa Bacolod City sa November 2025. Ginakalipay ni Councilor Jason Villarosa, pamuno sa Committee on Tourism, ang pagpili sa Bacolod kag Negros Occidental nga mangin-host ang Terra Madre Asia Pacific, isa sa mga ginadagsa nga slow food event nga natalana sa November 2025. Ginlabawan sang pungsod ang pungsod Japan, South Korea kag Taiwan nga kabahin sa mga nagbid para sa hosting sang Asia Pacific event. Ginsiling ni Councilor Jason Villarosa nga sa bulig sa Department of Tourism, magapain sila sang 300 million o kung 30 million pesos nga pondo kag duga nga 20 million pesos pagid gikan sa Negros Occidental Provincial Government para mahandaan ang slow food event sa syudad. Ang kahiwatan ng isa sa mga ginadugukan nga international event kag movement nga nasugdan sa pungsod Italy. Iniya ang nagakampanya para sa traditional kag local food para makabulig sa mga local producers kag mapabaskog ang kampanya para mapangapinan ang palibot. Slow food technically is the opposite of fast food. No? Though more on, we are promoting local ingredients to our consumers, especially sa aton nga manugkaon. No? It's much more healthier. There are no chemicals added sa aton nga mga slow food. It's more on organic. No? So, amo na ang gina-promote naton diri. Hopefully in the 2028, we will be hosting the Slow Food International globally. Amo nang target naton. Sa number 4, maga-rematch si incumbent Mayor Gilson Tobilyara sa San Enrique kagang iya nga kasumpong sa 2022 elections man nga si Anay Mayor Napoleon Delfinado. Sa tinalikdan ng 2022 elections, nagsambuwa na si Tobilyara kag Delfinado kung saan nagdaog sa napulo ka boto si Tobilyara kontra kay Delfinado. Sa banwas ang Ibibagalona, mag-amay nga malokon ang nag-file sang ilang nga COC. Nag-file sang COC para sa pagka-alkalde si Matthew Malacon, kag vice-alkalde naman si Mayor Marvin Malacon ngayara sa iyang third term. Sa Lunes, nag-file man sa iyang COC si Councilor Mayet Haveliana Yao sa pagka-alkalde sang Bago City sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas. Siya na Councilor Pedic Mati naman ang iyang Vice Mayor. Sa Piakabahin, nag-file man sang COC sa pagka-board member sa 5th District si Councilor Haji Trujillo sa idalom sang Nationalista Party. Nag-file man sa pagka-board member si Karim Matthew Feria nga anay konsihal sa La Castellana. Sa 3rd District, isa ka naganegosyo sang kutsinta ang nag-file sang COC sa pagka-board member nga gikilala kay Juni Oxida. Sa number 3, wala ginapaabot kay nasang-aga ang pag-file sang COC ni Anay Negros Occidental Vice Governor Hinaro Limao Alvarez sa pagka-alkalde sang Kabangkalan City. Sunod sa COMELEC, nag-file siya bilang independent. Kaya naman sang aga, nag-file para sa iyang re-election bid si Mayor Benji Miranda. Mangin vice-alkalde niyang iasawa nga si Divina Miranda. Nag-file sila sa full slate. Antes pa man ang Miranda, nag-file sang COC ang Zayco tandem nga si Anay Mayor Isidro Zayco bilang alkalde kag Vice Mayor si Miguel Zayco nga magapa-re-elect. May isa pagid nga nag-file man sa pagka-mayor sa Kabangkalan nga gikilala kay John Cordero. May isa pagid nga nag-file man sang COC bilang alkalde sang Kabangkalan nga gikilala kay Elizer Doron. Nag-file man sang COC sa pagka-vice alkalde sang October 7 si Alice Marie Zayco Gomez nga makit-an sa litrato nga ginupdan ni Alvarez. Sa Piakabahin, tigayo naman nga naka-file sa COC si Councilor Añejo Nicor bilang mayor sa La Castellana, kag vice mayor naman si Mayor Rumayla Nicor Manggilimutan. Sa Isabela naman, nag-file COC bilang alkalde si Miguel Angelo Yulo, nga anak ni Congressman Dino Yulo kag upod anay si Anay Vice Mayor Renato Malabor Jr. Nag-file man si Vice Mayor Juan Miguel Montilla bilang alkalde sang Banwa, kag ang iya Iloy nga si Mayor Irene Montilla bilang Vice Mayor naman. Sa La Carlota City, naka-file man para sa iyang re-election bid si Mayor Rex Salandoon upod ang iyang bilog na slate. Sa Mamaylan City, nag-file man kaina si Mayor Raymond Tongson sang iyang COC para sa iyang re-election bid.
Sa number 2, kadto naman kita sa Bacolod City. Nag-file ang COC sa pagka-mayor sa Bacolod City si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran. Naging kaupod niya Sunday incumbent Councilor Renesito Novero nga magapapili sa pagka-vice alkalde kag mga independent nga mga magakandidato sa pagkakonsihal. Sa pagpanguna ni 3rd District Caretaker Stephen Paduano, ginupdan sa pila ka mga punong barangay si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran nga nag-file ng Certificate of Candidacy sa mayoral race. Dungan ni Familiaran si incumbent Councilor Renesito Novero nga magapapili sa pagka-alkalde. Nag-file man sang COC sa pagkakonsihal sa Anay Councilor Anne Marie Palermo, Attorney Archie Baribar kag Wilson Gamboa Jr. paagi sa iyang tiglawas. Kopod nila sanday Barangay 34 punong Barangay Chudoro Yulo, Barangay Pahanukoy punong Barangay Yolanda Noble, Barangay Vista Alegre punong Barangay Lindy de Leon, Barangay 32 Kagawad Ernesto Yap Jr., Amlig Tubig Advocate Christian Weber kag youth leader nga si Ken Hilo. Yes, candidato. Ano Vice? I'm a better candidate. Better I know the problems, and I know the solution. Na-testingan na kuya siyang pag-COVID. Wala nanago. Nagatubang siyang problema. And I think wala siyang problema nga wala siyang solusyon. There's a possibility, Vice. Ang Team Asenso has a complete slate from mayor down to congressman and vice mayor. So how about your team? Sinong inyo congressman nga bitbit doon? Well, ang Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Benitez Gasataya Puentevilla nag-file sa ilang mga Certificate of Candidacy sa Bacolod City kaupod ang 12 ka mga konsihal para sa Asenso Bacolod nga slate. Samtang nagpatag naman si Mayor Albi Benitez kung nga nag-switch sa posisyon sa kay Congressman Greg Gasataya. May report si Nico Delfin. Halin sa misa sa San Sebastian Cathedral, nagtipon ang katapos ang Asenso Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez kag sunod nga ginpakilala ang full slate sang Asenso Bacolod. Sa tubang sa mga supporters, ginpathag ni Mayor Albi Benitez kung nga nagdesisyon siya nga mag-switch position kay incumbent Congressman Greg Gasataya kag magapapili sa congressional race. There's no discussion with anyone. This decision was made by me. And only me. And of course, that decision is not a decision that I made because of no nagwa lang nga ni Concrete. It's also looking at what he has done, what the people feel, what the consensus of our supporters, and it became the most logical choice. Upod sa mga Team Asenso, mga incumbent councilors nga sanday Councilor Thady Saison, Israel Salanga, Al Victor Espino, M. Ang, Celia Flor, Pau C, Vladimir Gonzalez kag Jason Villarosa. Mangin kaupod Manila sa grupo mga Anay City Councilors nga sanday Barangay Singkang Airport punong Barangay, Cesar Distrito, Homer Baez, Bobby Rojas kag Attorney Dindo Ramos. Matapos dululungan nga makafile sa ila Certificate of Candidacy, ginklaro ni Benitez nga wala sa mga sugilanon nga natabo, antes pa man ginpili niya si Gasataya para sa mayoralty elections kag si incumbent councilor Claudio Puentevilla nga magapapili sa pagka-vice alkalde sang syudad. We have a difference of opinion about trust. I think that's what I said earlier. So I'll leave it at that. Dugang ni Benitez, may arasang separado nga pananawan sa tunga nila ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano bahin sa pagpili sa mga kandidato sa lineup sang Team Asenso. Si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran ang napili nga suportahan ni Paduano sa mayoralty elections. Let us work hand in hand to unite everyone and try to set aside all those mga intriga na hindi makabulig sa aton kung masakita. Kasi I know we still have a lot of things to do for Bacolod.
Upod sa mga nagapapili konsihal, nagpasalamat si Congressman Gasataya sa pagsalig sang alkalde kag nagpasalig nga padayunon ang mga nasugdan nga programa sa bahin sang ikayong lawas na lakip na diri ang backchip housing projects kay iban pa nga infrastructure projects nga napunduhan paagi sa loan agreement. Gindugang sang kongresista nga nahang panyang tuyo ni Mayor Albi nga mahugpong ang mga lideres amo nga nagapati siya nga hindi na nagakaangay nga magpadayon ang hinabuyanay sang malaing nga istorya ilabi na sa tion sang kampanya. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa good vibes, mga mangingisda nga nagub-an sa mga bangka bangod sang hangin nga habagat nagbaton sang bag-o nga mga sakayan nga himo sa fiberglass. Yaring report. May kasanag pagkatapos ang bagyo. Ini ang napamatud-an sa mga mangingisda sa Sipalay City. Amo sini ang itsura sa bangka ni Ramon Libong Kugon matapos mag-igo ang bagyo nga Ferdy bulan sa Setyembre sa may Purok Giwanon, Barangay 4 sa Sipalay City. Halos natunga ang bangka, hindi na ini magamit ni Ramon liwat. Diri nagasalig sang ila palang abuhian si Ferdy, kay nagapangisda na siya humalin sa 14 anyos pa lang siya. Matapos mabasahan ang balita sa Digicast Negros ang presidente sa Negros Volunteers for Change nga si Mili Kelayco, ang nangin kapalaran ni Ramon, nagpangita sila sa pamaagi nga liwat siya kagang iya kaupdanan nga mga mangingisda sa Sipalay City nga matagaan sang bangka. Para liwat makabalik sa kadagatan, kag liwat nga may palangabuhian. Kaina, ginpangkarga na ang ini nga mga bangka nga inughatag sa ila ni Ramon kag sa siyang pagid ka mga mangingisda. Tigayo na ini nga nakaabot sa Sipalay City kag ginpanagtag sa ila. Sa isa ka statement nga ginpadala sa Digicast Negros, nagpasalamat si Mayor Gina Montilla Lizares ng Sipalay City sa NVC nga non-government organization. Imbis nga 3, napulo ka mga bangka ang ginpanagtag sa mga mangingisda, lakip na si Ramon. Ang mga bangka, may upod nga mga engine kag accessories. May ngalan ang tag sa kabangka sa mga magapanag-iya sini. Ang LGU ang nag-asikaso sa pagtransport sini, pati na ang pagkuha sang lisensya para diri. Hindi ining unang ation nga nanagtag sa bangka ang NVC nga grupo sa mga mangingisda. Sa nagigo ang bagyo nga Yolanda sa 2014, nangin masako man ang grupo sa paghatag sang bangka liwat sa mga mangingisda para may ara sila liwat sang palangabuhian kag income nga ibuhi sa ilang mga pamilya. Shout out kita na sa aton nga mga live viewers, si Tungboran Tuario, nagambal Go Dino Yulo, si Gerardo Marquez, bayang hapon Digicast Negros, ano na ang status ng Sagay City Treasurer? Hindi mabuksan ang vault kay wala gali unod nga kwarta. Si RF Diamond, good afternoon Digicast Negros. Si Tungbaran Tuario gyapon, suporta na kami. Okay, si Jonathan Terry, bayang hapon Digicast Negros. Si JR Subaldo, good evening Digicast Negros. Si Ray Tuhaw, Tinyosan, bayang hapon Digicast Negros. Namangkot naman si Lovely KitKat Kitkit nga wala ginlaot ang nag-agaw sa dokumento. Si Ansley Cecil Alguna, Mumbai, good afternoon Digicast Negros. Kag, amot yadto ang mga nagapanguna ng mga top 10 stories of the day subunga adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.